Pinaso ng Mag-Amay matapos ginabo sila sang iyalang man-anak bangod sa Hinubog nga Sugilanon sa Barangay Natividad, Lambunao, Iloilo alas 8:45 sang gabi, Disyembre 4. Sa diin ang Mag-Amay ang hingkilala sa alias June 30 anyos, kag anak sini nga si alias Toto 36 anyos, samtang ang sospek amo si alias Johnny 34 anyos, kag pareho nga residente sa lugar. Sunod kay Police Major Roy Tayona, ang hepe sa Lambunao Municipal Police Station nga nagainom sa makahulubog nga ilim ng tatlo sa natabuang insidente. Base sa ilang investigasyon, una nga nagkompronto hanay ang magutod, tubtob nga ginlabo si Toto sang iya nga mangod. Samtang nagtuyo kontani si John nga pound ato ng kinagamo sang magutod, pero pati siya ang ginlabo. Naigo sa nawala nga kamot si Toto samtang pila sa ulo kag butko nang naagom ni John. Nakagawa naman sa ospital si Toto pero padayon niya ginabulong sa ospital sa Iloilo City si John. Aton na suspect bata sa aton nga biktima paghutom sa Musta Committee. Yara naman sa kustodiya sa kapulisan ng sospek kag ini ang nagapangatubang sang kaso sa attempted homicide kag parricide. Balita nagikan sa Banwa sang Lambunao. Ako naman si K5 Aaron Refollo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kang Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.